Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:56. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat, Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes, ika-16 na sa bulan sa Marso to'y 2020. Padayon na mga kaaksyon ta sa bugos nga pungsod sang Pilipinas, kagiban gabahin sang kalibutan angot sa COVID-19. Sa pagbantay kag pag-check sa mga dalanon naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental, nagpatigayo na sa pagsinapol ang mga kapulisan angot sa implementasyon sang checkpoints
sa mga lugar diri sa palibot sang syudad kag probinsya. Kamustahon ta karon mga kaaksyon, kalakip man ang ining perti man ni ang COVID-19 no, do makasiling ka daw makatalaga man nga sahi isang sitwasyon ang sa karon no. Pero diri sa Bacolod kabayuntang hindi lang magdangat ring COVID-19, may mga POIs kag POMs man nga ginapatigayon ang pag-check dapat gid para bisan paano ma-implementar ta kag masigahom naton nga normal lang ang sitwasyon sang mga kaaksyon ta diri sa palibot sang Negros Occidental. Ibaloon ta karon mga kaaksyon ang sitwasyon kag ang preparation sa aton sining syudad kag sa probinsya man sang Negros Occidental para may baluan ta mga kaaksyon ng mga latest nga mga development plus ang mga nagakanabot diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Aton hibaloon dugay-dugay sa report sa aton sining patrol. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa dili gid lamang madugay ginabantayan taman ang isa ka press conference dito sa Metro Manila. May posibilidad nga mga miyembro sang DOH kag katapos ang task force sa magapatigayon sang press conference. Bantayan lang diri mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial nga balita sa sining adlaw. Igabalita ni Akson Marlon Hinovia, Gobernador Bong Lacson nagmando sa pagpasira sang border sa probinsya. 33 ka mga taga Pampanga stranded sa Silay City Airport. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, Liga ng mga barangay sa Bacolod nagpatigayon sang emergency meeting angot sa COVID-19 subong adlaw. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Akson Eric Magbanwa, Bacolod City Police Office may ginpamtang nga 4 ka mga community quarantine control points para sa mga riding public. Sa Nokpo naman nga balita, igabalita ni Akson Eden Aboso, Colonel Romeo Valeros nagpaparaog na sang direktiba sa mga kapulisan para sa pagpamtang sang 24/7 nga checkpoint sa border sang Negros Occidental subong man sa tanan nga mga ports kag airports. Sa patrol nga balita, igabalita ni Akson Alvin Graba, Philippine Coast Guard hugot nga nagabantay man sa mga pantalan kasunod sa mando ni Mayor Evilio Lenadia. Balita naman sa special assignment siga balita ni Akson Artay Hopon automatic price control o kon APC prioridad sang DTI meeting sa mga negosyante pati gayunon sining nga hapon. Sa kay Akson na Brian Morden nga balita gikan dra sa talatapan sang Negros Press Club, may isa ka press conference nga ginpatigayon. Sining nga aga sang grupo sang kadamay kagiban nga mga kaaliyadong mga grupo mga ginbawian sang puluyan sa araw relocation site nagapanawagan kay Mayor Lenadia nga ibalik na sa ila. Balita naman sa out of town sa siyudad sang La Carlota, 30 anyos nga lalaki aktong nagabaligya Shabu. Nga nadakpan sang mga kapulisan sa syudad sang La Carlota kahapon man sa ngapon ga sinumbali ang preparasyon sang COVID-19 ga sinumbali man sa iya hamak mo 1.9 million pesos man tong nadakpan sang mga kapulisan sang Police Station 2 sa follow-up operations sa area sang Barangay Estefania. Kaya rin naman 30 anyos ang lalaki nga nagabaligya siya aktong nga nadakpan sa mga kapulisan.
Samtang sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Akson Roger Gotib, kapulisan nagapadayon pa sa pag-investigar sa pagkilala sang Iloy nga naghaboy sang lapsag nga nasapuan sa tung Sabado sang hapon. Samtang sa balita naman sa kay Akson Tomon Forte sa Dakbanwa sang Sagay, klase sa siyudad sang Sagay kansilado na umpisa karon nga adlaw kag isa ka wanted person arestado pagi sa warrant of arrest. Sa balita naman sa siyudad sang Sipalay, precautionary measures angot sa COVID-19 ginpatigayo na sa siyudad sang Sipalay. Balita naman sa aton sining news center, upod kay Aksyon Dorel Cabato, Presidente Duterte kag Interagency Task Force may pagsinapol karon nga adlaw. Presidente Duterte may panibag-o nga i-anunsyo. Kag outbreak sang bird flu sa Jain o kunhain Nueva Ecija ginkonfirma sang DA. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:06 ang aton oras diri sa aton sining pagpangalagad. Sige, daligid lang mga balita ta ha sa hibaloon ta karon dugay-dugay. But before sina mga kaaksyon, diri kitanay sa resulta sang Small Town Lottery o kun STL sa sining unang draw sining adlaw. Lunes, March 16, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 34 kag 4, liwat 34 and 4. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon while we avoid infection among the residents of Bacolod. It can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes. Nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers kag ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini
kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:13 ng aton oras diri sa aton sining pagpangalagad. 12:30 na mga kaaksyon sa way pa maka timo-timo da pag timo-timo na sa inyo palanyagahon, no? Sige, ginahulat-hulat ang press conference nga gintalana karon nga udto sa aton sining mga officials angot sa COVID-19. Sa Negros Occidental, relax lang. Kag syudad sa Bacolod, relax lang. Importante, nakapreparar, no? Kaya magsalit ka palak-palak ni way mantapalakan. First of all, wala pa ta diri sang kaso. Importante, naka-relax lang ang halos kalabanan, no? Kaya kabudlay kung kaisa nga, ay, oo. Balak-palak ka, wala ka man palakan. Kaya wala man. Pero kung ugalion tapag tumar sang DTX 500 capsule, ang DTX 500 capsule ay may tatlo ka anti-diabetic properties. Amo ni siyang charantin nga nagapanubos ang glucose, bisin nga nagakontrol sa imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sa insulin. That is why ginarekomendar ta DTX 500 capsule ang tumaron ta. Mabakal ninyo ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag mabakal man na online kung di gani pa-deliver sa inyong puluyan, pinagi
sa www.kalusuganyan.ph kundi ganin sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:15 na nga oras. Sige, samtang nagatimo-timo ng halos kalabanan tang mga kaaksyon, diri kita na sa Balita Nasional, upod kay Aksyon Dorel Cabato, Presidente Duterte ho kag Interagency Task Force, may pagsinapol karon nga adlaw. Presidente Duterte may paribag-o nga i-anunsyo. Kag outbreak na naman sang bird flu sa Hain Nueva Ecija, ginkonfirma sang Department of Agriculture. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kauntan sa mga balita upod gikan sa kay Aksyon na Dorel Cabato sa News Center. Aksyon Doors, mayungod to. Yes, Action Rex, may to kag sa aton man nga mga tagpalamati balita na nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Pagasapulon karon ni Presidente Rodrigo Duterte ang Interagency Task Force, ang Armed Forces of the Philippines kag Philippine National Police o PNP. Ang pagsinapol ini may angot sa gihapon sa tikang nga ginahimo sa gobyerno sang Pilipinas batok man sa coronavirus disease 2019 ug ng COVID-19. Suno kaya Senator Bongo pagkatapos sa pagsinapol subong adlaw, anytime may bag-o na naman nga i-anunsyo ang presidente. So ina ang balantayan na naman. Samtang ginpasiguro naman sang Malacañang nga wala sang nagaka-eksperyensyahan nga krisis sa komunikasyon ng gobyerno sa tunga sang pathag o kung paghatag sa impormasyon angot sini nga COVID-19. Ginpahayag man diri ni Health Secretary Francisco Duque III nga 80% sang kumpirmado nga kaso sang coronavirus disease o kung COVID-19 ang may mild symptoms lamang. Tisunod diri kay Duque nga mataas ang tsansa nga makarecover ang 80% sa mga nagpositibo sa COVID-19 samtang nabilin nga 15% ang moderate to severe samtang ang 3 to 5% naman ang critical. Pila gani subong tanan Action Doors ang total cases ang COVID-19 diri sa Pilipinas? 100 of may bago naman yung tatlo Action Rex. May tatlo naman. Yes, sa Manila Action Rex. So 100 plus na subactions. I think sa pinaka-latest ng last 111 140 plus na to 140 kagabi, mga 40 plus na siguro subong, yes, no? Action Rex. So, ginpatag din ni Duque nga ang recovery period ang posible maglabot sa 2 tubtob 3 ka semana para sa pasyente nga may mild symptoms samtang 3 tubtob 6 naman ka semana para sa may mga severe to critical patients. Sa mga naka-recover na, may self-monitoring naman sila nga pagahimuon. Ginkumpirma man diri nga ni Duque nga ang tanan nga yara sa Metro Manila sa karon, nga tawo nga yara sa Metro Manila ang ginakonsiderar nga persons under monitoring. Samtang liwat ginpahanumduman ni Duque ang pumuluyo nga magpatuman sa nga proper hygiene, cough etiquette, kag social distancing, amo man ang paggamit lang sa nga face mask kung kinahanglanon. Tidugang pa diri ni Duque kinahanglan nga intindihon sang publiko nga mayara sang global shortage sa supply sang mask Action Rex. Ang mga dapat hatagan sang konsiderasyon ang mga healthcare workers. Sa karon ang may man-made man ang gani ano na magtuwag ang ginahimo nila matela lang na. Matela lang. Oo, para may na tabon lang ang ilong kagang baba. Pwede mo naman ang ginahimo nila subong kay gumagsaligta sa face mask ning nga ginabaligyan ni do laban gid ni sa yes Action Rex do ka alang-alang gid kiti global gid nga daan ang shortage sining face mask. Sa karon Action Rex ang positive cases sang coronavirus sa bilog nga kalibutan as of today March 16, 2020 naglabot na sa 169,605. Ang mga nagkalamatay naman, 6,518, samtang mga naka-recover, 77,772 Action Rex. Kag ang sa dugang paginaton nga mga balita nasyonal, Rihob, magluwas sa COVID-19 ang Pilipinas sa karon nagapangtubang man sang outbreak sining bird flu sa Hain Nueva Ecija. Ginkumpirmar sa Department of Agriculture o DA ang outbreak sang H5N6 avian influenza o
o kon bird flu sa pila ka bahin sa nga Hain, Nueva Ecija. Sunod ri Agriculture Secretary William Dar, apektado sa nga bird flu ang Hain nga sa diin mahimo man ini makaapekto sa mga tawo. Sunod pa kay Dar nga nagkuha sila sang sample gikan sa isa ka farm sa barangay Ulanin, Pitak, kaginpay dalom sa test sa Marso 13, 2020 ka nagwa sa resulta nga positibo ini sa avian influenza. Ang test ang ginpatigayon matapos nagsaka sa kapin 1,500 ang nagkalamatay sa 15,000 ka mga quails sa isa ka farm nga apektado. Naibaloan nga tuig 2017 pa sa nga ulihi nga nagaluntad ang kaso sa H5N6 avian influenza diri sa Pilipinas. Ini outbreak man sa nga bird flu ang kadungan sa nga pagbato sa karon sa Pilipinas sa African swine fever para sa mga balatian naman isang baboy kagamuman ang paglaptas sa nga COVID-19 o kon coronavirus disease 2019. Samtasyon ra sa aton nga mga ka-action bala hindi lang tani magpanik no kay subong dugamat-amat na panic buying. Pero daway man. Diri sa Bacolod Panic matapos. buying man ang galing kay wala man manog buy subong. Wala man buyers. May panic buying pero wala naman buyers. Kaya wala naman sang mga kliyente, ang mga dalag ko nga mga malls dito man. So ako nag-action Rex, abi nila ang general community quarantine is lockdown bala do wala kay baklan sila tanan. Pero hindi action Rex, open pa ang malls, mga grocery stores, pwede gid sila makabakal. Kag wala sang shortage ang pagkaon diri sa probinsya sa Negros Occidental. So hindi panic dira, hindi magsalasala. Pero wala lang ginatugutan ng mga tao nga makagwa sa ilang nga puluyan or diri sa isla Rex. Okay, hindi ta pwede maka-travel subong kay wala sang land, air, kaga sea travel subong. Pero ang Ceres Action Rex may biyahe gyapon. Pero ang Balyacar Transit yaraman. Sa bilog nga probinsya. Pero maglapaw dira wala na sa Dumaguete kag sa Cebu kag sa Cubao Action Rex. Pero anong matabo siniman kung kabangkalan to mabinay kagay ti kuan lang nito connecting lang ni sila nga areas mo. Oo. Pero hambal Ma'am Jade gina Action Mabinay Rex. to Dumaguete ba si Mayara ya? Hambal ni Kaginang sa Mabinay, hambal ni Ma'am Jade Sibalya sa interview Action Art. Depende kung pasudlon sila. Depende na lang kung action kung pasudlon sang municipality dito ang ining Ceres ining mga tao. So amo nang hambal. Kaya wala sila sang control na dra Ang isa pagig ka consent ang mga tracking gali ni nga may karga blas ang tubo. Paano ni sila maharang ni sila sa highway kung may checkpoint sa mga areas nila? Ti ba siguro harang gini sila. Ati check ta na action sa aton nga mga kaya importante man imong ining mga kargado blang sang tubo ning inugula sa central ni. Ti isa man lang actually isa duwa man lang da ang gasakay sa tracking mo. Ambot kun part pa na sila man sang mga checkpoints ni. Parehas ni Oriental Side. Oriental Side may tendency nga makadto para ding ilang mga truck sa Occidental mo sa Kabangkalan. Boy kung may Occidental ang Kabangkalan. Wala do binalbaga na action Rex. No, daw amo nabi. Ambot ko na anong matabo si naman. Pero depende man action Rex kay nagamba ka gina si Colonel Binyas nga kung may legitimate man bala ko nga purpose ang pagsulod diri sa Bacolod, might be allow nila. Pero kung depende na action Rex kay actually karon magapatigayon pa man sang sang pagsapol kag magapagawa si Mayor Bing sang implementing rules and regulations angot sa general community quarantine diri sa Bacolod. Subong si presidential spokesperson Salvador Panilo naka-mask kag may fresh briefing nga ginapatigayon sa Malacañang. Yes, correct. Naka N95 mask siya sa function. Sige, naka maghatag kita karon. Di na yan nabakal ng N95. Ginaw ka maayos ang ito maayos ang kuano. Isa lang nagkapagamit action doors sa mga sa nabalaan ko action Rex 3 days lang siya pwede mo magamit. And then after 3 days dispose. Pero I don't know. Depende goros gyapon sa. Pero amon siyang tag pila ganin presyos ni? Actually sa una originally wala magiga do 130 do ka mo na 90 plus. Subong action Rex galabot na siya sa 180 ga saka mayroon tag 400 nila no. Yes, sa pero bakal kabla sa mga mall subong, bakal ka alcohol. Isa na sa kapak sa kalwan sang isa ka company nga may alcohol man bla. May isa na sa kapak may alcohol, may habon, may face mask nga lima kabilog na do mo na. Correct. Nami man siya action Rex. At magbinuligay lang ta. Basta diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, why kamo sang dapat nga kabalakan ginahimo sa mga officials ang dapat nga himuon nila
kag kita kung wala man ang takaladtuan, pamilin kita sa puluyan. Magsunod kita sa mga gina-advise ng aton nga Di government. kay kung kaysa palaglaag ang iban, wala man baklon, wala man sang tinutuyo, palaglaag lang iban. Pasaway lang. Pasaway lang. Correct. So magsunod kita, cooperation and consideration. Amo Action lang may Rex. importante, Yes. cooperation and coordination. Yes, correct. Sige, update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Sa balita na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:25 na nga oras, 12:25 na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Amo na siling ko ang wais ang kaladtuan, ay munong lang anay. Pero kung may importante nga hindi gid mapaiway, pwede gid kadtuan. Kag ang iban sini sa prangkang istorya diri sa Bacolod kag Negros Occidental ang halos kalabanan way man tapon sila sini nga guya. Hindi lang mag-panic gid masyado, no? Kay diri sa Negros Occidental okay gid Si Toto RJ Amagin, kita mo, steady pulse lang saya. Toto RJ Amagin. Steady pulse lang dira, no? Sa mid-effects. Ayos, kantuan tanay balita, gikan sa aton sining nga mga action reporters on standby na. Unahon ta si Aksyon Eden Aboso, gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Inimay kang tanan sa palayag ni Colonel Romeo Baleros, nagpapanaog na sang direktiba sa mga kapulisan para sa pagpahamtang sang 24/7 checkpoint sa border sang Negros Occidental, subong man sa tanan nga ports kag airports. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Eden Abuso, gikan sa Noko. Yari ang kaudan sang report, we have Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex, nagpapanaog na sa direktiba si NOCPO Provincial Director Colonel Romeo Baleros sa tanan nga Chief of Police kag Force Commanders nga magpahamtang sang 24/7 checkpoints sa tanan nga boundaries sang Negros Occidental kag Negros Oriental, subong man sa tanan nga ports kag airports, paagi naman sa Interagency COVID-19 Border Monitoring and Regulation Task Force. Ini kasunod sa executive order nga gin-issue man ni Governor Eugenio Lacson nga pag-implementar sang closure sang border sang probinsya. Tisuro kay Baleros Action Rex, ang checkpoint ang pagabugusan sang militar, kapulisan, medical staff kag iban nga miyembro sang amo nga task force. Dugang pa ni Baleros tuyo sang sila nga checkpoint na hindi makasulod sa probinsya ang mga non-resident pang may mga exemptions lang kaangay sa mga delivery sang supply kag mga emergency cases. Palayag ni Baleros, ang checkpoints ang ipahamtang sa banwa sang hinubaan bawod may access direction Rex mo ang gikan sa Bayawan, Negros Oriental, Kabankalan bawod may access sa Mabinay, La Castellana naman ang pwede access gikan sa Canlaon, Moises Padilla gikan Ayungon kag San Carlos gikan Valle Hermoso. Kung may magkita sila Action Rex nga tawo nga may mga sintomas ng COVID-19, gilayon nila ni dalon sa pinakalapit nga Municipal Health Center agud man mausisa. Ginpangabay man sang direktor kon man sang importante nga himuon, mas maayo nga magtiner na lang sa tag sa kapuy-an kag nagpangabay man si Baleros sang kooperasyon sang tanan. Pamati naton si Colonel Romeo Baleros. Yung kanyang yung Executive Order number 20-15 series of 2020 will be implemented by the ACP and the PNP and other members of Interagency Task Force. This morning, naglabas kami na ang directive sa aming Chief of Police at saka sa aming Force Commander to establish border control checkpoint operation in all boundaries with access from Negros Oriental and other seaports and airport to totally not allowing people who are not non-resident of Negros Occidental. Meron tayong mga exemption like yung mga delivery ng goods, ng food supplies,
yung mga health workers, yung members ng AEP and PNP. Actually, direct sa staff conference, ngaging patigayon man ni Colonel Baleros, nagaplano siya nga para sa Gunson, kag padayon ng monitoring sang kapulisan sa kada banwa kag syudad. Subong man konektado dito sila headquarters, kaangay Action Rex do Pareos kada eleksyon, may ara sila sang video conference nga iga patigayon. Literally, lock ang action yung action, Eden Aboto. Pero dre, ang team nga halin sa Nokpuya, wala sang team, kundi sa mga banwa na lang. Yes, correct, Action Rex. Sa atong pahamtangan sang ilang border control man sa ginpanglawag naton kay ina. What about, why pa man sang request na sila nga kung ano? So, for Action Rex, wala pa man. Pero kagapon, nakita naton na sa Bago Police Station, nagakandak man sila sang thermal scanning ng Action Rex. Pero I believe the initiative Pero initiative niya sang bago, LGUs, tapos with the assessment sang kapulisan. Correct, Action Rex. Tinami man akong kaisa, no? Pwede man lang mga LGUs ka-request sa pulis mo. Yes, Action Rex. Pero subong ang kabudlayan man, kay ginahulat pa Manila, ang i-provide man sang province, no, nga thermal scanner, bala Action Rex. Para ang ginatiro-tiro sa agtang, para ma-define gila. Kung makita, kung may baluan dayon, kung ang tao na nagahilanap. Pero nag-start ng checkpoints nila? Yes, Action Rex. Nag-umpisa na, siningadlaw. Ti ang palihog na lang tadabi ang mga truck ni nga gaalagi lang nga kargado sang tubone kay gaalagi ni Highway paano naman? Yes, correct, Action Rex, kay pamangkuton na. Kaya actually we don't know kung I don't know lang no kung under na siya sa supplies and goods nga exemption bala Action Rex. Pero baloon na lang. Kay kadamo di ka pamangkot sa aton nga programs paano kuno yang ilang nga mga truck nga kargado sang tubo makagwa kag makakadto sa central kung may mga checkpoints bala? Pamangkuton Action Rex na si Colonel Baleros kung may idea or guidelines man sila regarding ang imo nga truck kagwa na to? Action Rex. Ang truck mo? Gitago ko danay. Why ka nagpakarga? Ang 20 ko bala kabilog nga truck gitago ko lang gida. danay. Akong pulo lang gani ambal ko tani si mo 20 mo gid sugid mo gid na sila nga. Ay, actually, wala Action Rex 50 bala tani. Iti medyo humble matati 20 lang. Sige. Action Rex, balita halin sa Nokpo ang action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Eden, kantuan ang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kaangtanan sa Liga ng mga Barangay sa Bacolod nagpatigayon sang emergency meeting angot sa COVID-19 subong nga adlaw. Nga Liga ng mga Barangay nagpatigayon sa emergency meeting ni dapat ang task force o kung ang kung ano manda dapat ang alkalde sang syudad among magpatigayon sang paginunanon subong adlaw ti nanon naning sitwasyon subong ti Liga ng mga Barangay sa Bacolod do ng taon taniyabing report ni Action Dale Salazar. Yari ang countdown sa report ni Action Dale. Action Dale. Action Rex, duha ka mga separado nga pagsinapol ang ginpatigayon diri sa may Bacolod City Government Center. Ang isa dito sa may annex building, kay kadua diri sa may session hall sang BGC Action Rex. Ang pagsinapol ang may kang tanan-tanan sa tikang sang syudad kag mga kabarangayan angot ni sa COVID-19. Tingagin lain-lain na nila pagsinapol Action Dale. Dito sa may annex building Action Rex, dito ang venue sa mga punong barangay kay ang nag-preside dito ng panguna si Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales, araman si Lieutenant Colonel Ariel Pico sang DCPO, kag si Dr. Tan no sang City Health Office. Ila dito gitalakay ang pag-augmenta sang mga kabarangayan kag barangay tanod sa posible pagpatuman sang curfew diri sa may syudad sang Bacolod matapos nga ginpaydalom no sa quarantine community ang syudad Action Rex. So dito ginakasugtan sunod diri kay Kapitan Gonzales no ang Liga ng mga Barangay President. Sunod diri Action Rex, wala pa formally napapanaog ang executive order ni Mayor Bing regarding sa pagpatuman sa curfew pero sunod sa iya pero may curfew gid man nga matabo Action Dale kay ang reporting daw may curfew karon sa gabi
mayara sang ipatuman, igapatuman nga curfew, pero wala pa sang implementing rules. Actually, ang initial ko rin nakuha, 9 p.m. to 4 a.m. ang curfew. Te, paano na lang tayabi? Paano lang negosyo tani sa kagabihon? Correct action, Rex. No? Te, ginahulat pa karon sa mga city officials ang formal nga pagpapanaog ni Mayor Bing sa executive order nga nagapatuman sa EO kaysa iban nga mga lugar like dito sa Metro Manila, Makati, Quezon City, kag iban pa nga lugar action direct nga ang ilab na lugar ginpaydalo man sa community quarantine. May curfew sila nga ginapatuman para malikawan ang makitaan ang mga kabataan sa mga dalanon nga rason lang mas mayo nga magpabilin na lang sila sa ila sinitag-sa ka mga panimalay action Rex para mangin safe ang ila sining mga ikaayong halawas. Sa mga kabataan lang pero sa mga dlagko ya? Ang action Rex ang ginahulat ang EO kung bala minor lang kaya ang syudad sa Bacolod may direct curfew for minor nga may arantay nga daan gigsis ng curfew for minors, sinang curfew for minors nga natulugan bla? Correct action Rex. So amo pa nasa karon ang ginaangan-anganan sang interagency task force kay ongoing pa diri ilang pagsinapol diri sa may session hall action Rex no regarding sa IRR pagid sang checkpoints na ginapatuman pa karon sa mga boundary no sang Bacolod City. Magluwas na sa kay Gonzales ginasapol man ang mga kapitana angot sa reporting sa mga persons under monitoring upon PUM mangod gina-require silang adlaw-adlaw kinahanglan nila mag-submit sang daily report sa Bacolod City Health Office kung may mga bago dira ang mga persona nga gikan sa Metro Manila o kung iban nga lugar nga affected sang COVID-19 mas mayo nga ipalista ang ila sining ngalan kag ma-monitor sila sa Autoridad Action Rex. Sa bahin sang Barangay Takuling kay Councilor Gonzales, mayara na siya sang 55 ka mga persons under monitoring o kon PUM Action Rex. Sa Takuling lang na? Sa Takuling lang area Action Rex. PUMs lang, PUMs. PUM lang. Wala sila sang symptoms nga ginabatsyag asymptomatic kung taga-taongon. Pero sunod sa iya, dapat strictly i-observe nila 14-day home quarantine kay basi bla dira maginuwa ang mga simptomas. Rason nga sunod niya ang iya diri nga pilar, cooperation sang mga PUM, especially ang gikan sa mga lugar nga mayara sang positive case sang COVID-19 action Rex. Ang simple lang din nga limon aksondel kung way man lang ka dapat nga kaladtuan kag way ka man lang importante nga kadtuan or baklon man da sa downtown area magpimunong lang sa balay nyo. Correct action Rex. Amo na siya ang gina-advocate sa mga city officials unnecessary nga mga transaction sa pagbuwas ng mga balay mas mayong likawan para safe ang inyo sining nga ikaayong lawas. Aring portion sa palayag niliga ng mga barangay President Lady Glass Gonzales matapos ang emergency meeting. Okay, emergency meeting for the barangays, no? Nang ginano ta sila kay in case na ma-approve ang ato na curfew 9 o'clock to 5 o'clock ready ng ato nakaparangayan to augment the police forces, no? Ti ang ato ng mga tanod sa information dissemination dapat sa barangay patungan na matamat sa Subo. Then ang ato na BHERTS ang monitoring sa ato ng mga PUMs, then may daily reporting na kita for PUM sa City Health Office. Sa Takuling 55 as of ang kapanugid pa lang na. PUM. So ano na sila ng under monitoring, may forms na inahatag si City Health. So ipanghatag naman ni natin sa City Health. No symptoms. Action Rex dahil ang isa padagali ka hilimuon nila dapat may mga exemption or mayara bla mga ipakita bla sa mga checkpoints ni especially kung alin kay mo sa ulubrahan may ginkantuan ka dapat may mga exemption man ang ilang checkpoints nga ipatigayon. Yes, Action Rex. Sa sininga meeting sang Interagency Task Force Against COVID-19 ila dirigin talakay ang implementing rules and regulations on IRR regarding sa sininga checkpoint Action Rex kay ina nakakadto kita diri sa may session hall kagati dito ay napalayag kun taga-residente kaya sila sa Bacolod do pakita mo lang imo sininga proof of residence or ang ID dira Action Rex nga taga Bacolod ka kaga pwede ka malang pasudlo no so dito kay check naton si Vice Mayor Action Rex kay may mga exemption man no kay ang iban may mga trabaho sa tagwa sa Bacolod City. Samtang may mga persona naman nga sa Silay ang ilang sila nga nag-estar pero sa Bacolod nagtrabaho Action Rex. So amo pa ni karon ang karuhon
sang task force kung nanugid bila ang IRR sining checkpoint kay diri sa Bacolod City apat tanan ka mga boundaries direction rex ang ginabantayan sang kapulisan naton para masiguro no ngati ining kasunod man sang pagpaydalom sang community quarantine. Update sa balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action niyo Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:40 nang aton oras diri sa aton sining pagpangalagad 12:40 na mga kaaksyon. Padayon pa sa gihapon ang press conference sa Malacañang kag ti ang nagasabat sa palamangkutanon sa media si Presidential Secretary Panilo, no? Salvador Panilo, among nag-atipan sa mga palamangkutanon sa media angot sa COVID-19 sa gihapon, no? But ko na nung Presidential Spokesperson gali Salvador Panilo ang nagasabat sa mga palamangkutanon sa media as of this broadcast time sa padayon nga briefing nga ginapatigayon. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:41 ng aton oras matapos ang balita ni Aksyon Dale kadtuanta si Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa Philippine Coast Guard hugot nga nagabantay sa mga pantalan kasunod man sa mando ni Mayor Evilio Lonardia. Ibaloon tang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, wala ginapahanugutan sa Philippine Coast Guard nga magbiyahe ang fast craft from Bacolod vice versa, going Iloilo vice versa. Pero may ginapahanugutan nila Action Rex ining roll-on and roll-off vessels loaded diri sa mga produkto kag iban pa nga mga delivery and foods and beverages o kung iban pa nga mga supply halin dito sa Iloilo pakadto diri sa Negros. Samtang sunod diri kay Coast Guard Philippine Coast Guard Commander nga si Commander Johnson Benjamin hugot man nga ginabantayan karon sa Philippine Coast Guard ang coastal water sa syudad sang Bacolod kag ang sang probinsya paagi man sa pagkandak sang seaborne patrol nga sa diin may mga posibilidad nga ining mga illegalista ginasakyan ining issue sang COVID-19 para lang makatransport sang mga illegal nga kontrabando o kung nakagapamintaha abi sa issue sang COVID-19. Now giklaro man diri ni Benjamin Action Rex nga sa pihak sang Executive Order number 21 ni Mayor Bing Lunardia ang mga taga Iloilo nga ari diri karon sa aton kag luyag magpauli dito sa Iloilo mahimo sila nga makasakay sa roll-on and roll-off vessels sa Roro balik dito sa Iloilo and on the same manner ang mga taga Bacolod nga ara karon o kung ara karon sa Iloilo mahimo man sila makabalik diri sa Negros Occidental ilabi syudad sa Bacolod provided nga ini sila Action Rex magapakita sang ila sining identification card kag iban pa. Pero kung ikaw halimbawa taga Bacolod kag luyag mo magkadto lang, magayagangyang o kung magbisita lang sa Iloilo, hugot ini nga ginabawal sang Philippine Coast Guard not unless ginapahanugutan gid lamang Action Rex nga makasakay sa barko ang kalabanan diri ang mga miyembro sang men in uniform. Pero in short may biyahe. Action may biyahe ang fast craft o ang roll-on and roll-off vessel. Ang fast craft ya? Wala. Wala gid. Wala gid. Tanan nga fast craft dira sa Bredco. Sa Bredco. Ang Roro may ara ya. Ang Roro may ara Action Rex pero ang loaded ang mga dala Action Rex mga supplies bala kag mga rolling cargos ang ginapahanugutan lamang. Ti kung tawo kabi magtabo ka Iloilo ya? Pagkabagyan na Action Rex. Kung ang tawo nga magsakay padulong sa Iloilo kung sa din nga porsyon da sang probinsya sang Iloilo. Yes, Action Rex. Ang tao pwede makasakay kung halimbawa ang taga Iloilo nga ari diri sa aton nga stranded abi kag luyag magpauli na dito sa Iloilo, pwede makasakay Action Rex. Ti ang taga Bacolod ya nga magkadto sa Iloilo. Ginabawal Action Rex.
Hugot dali. ginabawal gid sang Philippine Coast Guard kag wala ina ginapahanugutan kay may ara kay may mando man siya sa tanan nga mga substation commanders kaangay diri sa Bradco Port area nga usisaon man ang ining mga pasahero antes maglakat Action Rex. On the same manner ining mga pasahero halin sa Iloilo nagausar man sila sang thermal scanner nga ginausar man karon sang Philippine Coast Guard kada sa mga pasahero kagaiban pa nga mga nagadala bala sang salakyan kag iban pa nga mga painante nga ginapaagi man nila sa thermal scanner. Tito, normal na ang problema sinako ng pagdungka mo to sa probinsya sa Iloilo like diri sa aton dumanggas ang dungkaan nila kag Iloilo proper kun dito ka sa Banago magsakay. Di pagdungka mo to anong matabosi mo to? Action Rex sa suno sa iya kami mga pulisiya man dito sa Iloilo Action Rex pero ang diri kay suno sa iya kiging paklaro ko man sa iya let's say paano ni siya sir anong mahimo ni kay kung taga Iloilo kay ari diri subong pwede man sila iya makapauli man dito sa Iloilo kay kung diri masakripisyo man kaso kung magka problema pa sila maubusan sila kwarta kundi sila matulog kagaiban pa ti dito ya ipaagi kami pulisiya man sila diri sa aton dapat ipaidalom kag sa pagsulundan man. Tingmining kon ari para klaro Action Alvino, kaya hindi ko maintindihan ng statement sa Philippine Coast Guard no tanay lang daw law. Ay man nga daw hindi maintindihan ng klase sang statement ni. Anong statement sang Philippine Coast Guard ang mga pasahero kundi kadamo sang nagapailoilo sakay kay wala sang ruro subong ang mga dalagko blan nga mga sakayan pwede nila masakyan ining mga pasahero nga mapailuilo kaya hindi man sila maglakat kung way man sila tuyo to magkanto man lang to sila magpangapi. Oo, ginapaklaro ko ni saya Action Rex siling ko at klarohon tani sir. Sino na siya? Si Benjamin si Commander Benjamin gipaklaro ko sa iya. Dapat ipaklaro yung gitna kay kung wala man lang way man lang ginaakomodar ang isa ka, for example, ako abi mapailuilo ko. May ginkantuan ko to kay importante tapos mabalik man ko dayon way kuya sakyan o kung mapasakay ko nila. John Rex no sa iya wala nila ginapahanugutan. Action Rex kundi bisan gani diri sa pagsulod nga taga Iloilo wala man nila ginapahanugutan Action Rex. Wala nila ginapanugutan. Wala nila ginapahanugutan. Paano ni ano yang ginapanugutan nila ang mga salakyan lang? Mga salakyan nga may loaded sa mga rolling cargos bala kaangay sa mga food supplies kagaiban pa nga pwede individual wala hindi pwede hindi pwede amo lang na siguro nga ang cargo ang mga roro vessels ang para lang sa may mga salakyan kag kargado sa mga pagkaon but with the purpose na. Yes, Action Rex, sakto ina ang may pero kung may salakyan nga private vehicle, kato ka Iloilo, bawal man, hindi man pwede. Mga private vehicle ba lang, auto. Ano man abing galgal mo abi, for example, ikaw abi may auto ka, may salakyan ka, pa Iloilo ka, tapos anong purpose mo to? Pwede man, para mga kape, no? Tindi na ya. Ang kapiya, always na ya, damo na di kape. Why gid purpose Subong at tsimpo mo nang dapat atagon sa Philippine Coast Guard kay mayara kita gabiyahe roll on roll off vessels from Bacolod Port to Dumangas or Iloilo. Amo nang dapat atagon nila kung anong mangin papel nila kung pagdungka dito kung salakyan lang kag pahinante kag driver ang ikarga nila mas okay. Yes, Action Rex. Reaction Rex pamatian ta ang pahayag ni Lieutenant Commander Johnson Benjamin. Now I'm coordinating with my counterparts the other side na if you are a resident of the Negros Occidental na mag-depart sa Cebu Island o Cebu Province na mapahanugutan sila para hindi sila mas-stranded. How about sa Iloilo, sir? Anong posibilidad? Ang sa Iloilo, sir, we are still open for residents na ara sa Iloilo, hindi sila din sa Negros, pwede sila tabok pa. And then ang diriman sa Bacolod, Negros, na taga Iloilo, na gusto magpuli sa Iloilo man. And again, ang fast crop, hindi natin magamit, only ang rolling roll-off method. Pwede pagali makatabok ang mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo nga ari diri subong sa aton sa Bacolod. Pwede pa sila sir katabok subong. Correct na ang imong ginambal. And how about pumuluyo sa syudad sang Bacolod nga ara subong sa area sang Iloilo pakadto diri sa aton sa Negros? Pwede man. Correct. This is a very practical approach.
iti kung stranded mo to sila, ano ang nila karon to nga pagkaon, din sila may so kasi masakit pa sila. So, problema pa. Might as well, let them go back sa ilang probinsya para at least mag-stay sila ma-monitor ba. And then, of course, with strict following the guidelines and protocols sa DOH. So, Rex, ang pahayag ni Lieutenant Commander Johnson Benjamin. Ang kaaksyon nyo, basta ang klaro to, dapat iklaro sang Philippine Coast Guard, Action Alvin, kaya importante ni kadamo sang nagapamangkot kung ang roll-on, roll-off mag-akomodar sang pasahero. Kung salakyan niya, maakomodar nila. Nga salakyan nga loaded sa mga rolling cargos, maakomodar nila Action Rex. Nga loaded maka-transport malami. Pero kung ikaw yung pasahero, kung ikaw yung may pasahero, hindi pwede. Kung ikaw yung nga pasahero na, hindi ko ikaw nga pasahero. Ikaw nga pasahero, sang kwan, pwede, gid. Kaya ikaw ba naman dala sang salakyan? Hindi kung pasahero ka lang bla, for example, ikaw malakat to sa Iloilo? Oo, kung painante, giklaro, nagsimo kung painante ka sang salakyan, sang truck, pwede ka man niya kaupod. Oo, pero kung sa pasahero, hindi ginaya pwede nga magsakay pakadto diri sa Iloilo. Ang pwede lang suno sa iya kung taga Iloilo ikaw, luyag mo magpauli dito sa Iloilo na di pwede siya kasakay Action Rex provided sa ipakita ang ID. Sige. Report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Matapos ang balita sa patrol, we have Action Art Taihopon, Automatic Price Control o kung APC, prioridad sang DTI meeting sa mga negosyante, pati gayunon sining nga hapon. Yari ang countdown sa report ni Action Art Taihopon. Action Art. Nagkaroon ng prioridad sang tatapan sang DTI o Department of Trade and Industry diri sa aton sa Negros Occidental agud nga mabalay nila and subject for approval sa regional office sang DTI ang automatic price control ang mangin suggested parang ini kung madesisyonan o kung madihon karon sang DTI no ang meeting pati gayon sining hapon upod sa pila ka mga negosyante nga mo ang target kaya mugid ang maapektuhan sa sining lihok. Ang tinutuyo sa Action Rex agod mapunggan ang pagtaas o pagtimbuok sa pila ka mga basic services o kung basic prime commodities nga mabakal o ginabaligya sa merkado batok ini sa mga bintahuso nga mga negosyante. So kung may pagwa sila kag madiyon kag maaprubahan nga automatic price control, tiyan mo na ang guidelines nga dapat sundon sang tanan nga mga negosyante kag sino man nga maglapas sila sa uli, at least may ara sang sanction sila nga tubangon gikan sa DTI. Now gin-check naton kay ti pagkatapos nga nagdamo ang mga cases nagkalamatay kag subong man cases sa bilog nga Pilipinas. Diri sa aton sa Negros Bacolod ginagkulang subong ang alcohol. So ang monitoring sang taga DTI damo ang order kung tani no sining mga nagabaligya sang alcohol kag naga-retail o galing ang problema kay gina-order nila gikan sa mga planta o kompanya nga among naga-supply halos hindi ka nikalabot sa 50% ang gina-deliver sa ila bangod man sa kakulang sa production. So may guidelines sila ginpagwa last May 13 o March 13 of 2020 nga kinahanglan tagduha lang gali dapat ning kabotilya o kon sulodlan sa alcohol dapat maklon sang tag sa customer agod nga mataptapan o kon tanan nga mga luyag mawakal sang alcohol kag may kwarta ang may baklon pero ti amon ang problema subong kay kakulang gid sa supply gikan sa mga manufacturer. So ang ila sining ginahimo padayon nga monitoring lang kag ang pagbalay karon kon matapos sa meeting sa sining automatic price control. Ang palayag sa officer in charge ng DTI, Rachel Novable. For our monitoring, I did man sang stocks ang alcohol because like for example, sa mga supermarket, ako personally, I did my monitoring
sa two big supermarket. So, they said nga they're giving 2, di ba lang? Duha per customer lang ang pwede nila ihatag. So, galing, when they make their order sa ila dealers, like for example, they order for 50 boxes, ang ginahatag lang sa ila, hindi tanan nga order nila mahatag, nga requirement nila. So, they are given, example, 25-50% lang sa ila order. Siyempre, ang dealer, ano yaman nga everybody matagaan bisan gamay-gamay. So that's why nagaskulang ang stocks ang nabala. Okay. Although may araw na available naman sa palayag ni Ma'am Rachel Lopabdes. Ano man nga mangin outcomes ang ilang meeting, ang APC sina gumapprove sa regional office sa DTI ina sa Gilayon ang ipatuman diri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Artay Hupon, una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa special assignments. Kadtuantang balita ni Aksyon Brian Morden. Mga ginbawian sang puluyan sa araw relocation site. Nagpanawagan kay Mayor Evilio Lunardia nga ibalik na sa ila. Pero subong siniguro do hindi gini sila matatapan nga tinion kay masako ang preparasyon sang syudad sa sining virus. Yari ang kaunan sa report ni Aksyon Brian Morden. Sa detalye, Aksyon Brian. Samtang wala pang balita ni Aksyon na Brian Morden, dire kita naiho sa mga kaaksyon ta dira may TC para mapabakod ang aton sining immunity booster alkaline base nga vitamin C. May TC ang ngalan sini, no? Para gid sa mga ginaubo, ginakataro, kag ginatrangkaso nga mga kaaksyon ta may TC ang tumaron ta adlaw-adlaw. Kag Santon Plus Herbal Capsule, ang wala mga endorsement na para ni Sinyo, Santon Plus Herbal Capsule. Nagatunaw sa bukol-bukol sa kalawasan ta, sis, tumor, kag goiter. Santon Plus Herbal Capsule, ang aton sining nga tumaron, no? Para siguradong sigurado nga malimpyuhan ang utok ninyo, no? Ayo, Santon Plus Herbal Capsule kag may TC mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyong apuluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Kadtuan ang balita ni Aksyon na Brian Morden sa balita gikan sa NPC sa Negros Press Club sa isa ka press conference nga ginpatigayon sa mga miyembro sang kadamay. We have Aksyon na Brian Morden. Aksyon Brian. Aksyon Rex, wala din bali sining mga pamilya ang COVID-19. Mas ginuna nila karon ang pagsinggitan sa pagpangabay sa mga opisyal diri sa siyudad sa Bacolod. Ilabinagid kay Bacolod City Mayor Bing Linardia nga ibalik sa ila ang lute nga ginbawi sang Bacolod Housing Authority sang naliligad nga mga sinima na matapos nga may mga allegations nga ti una why sila nakapatindog sa ila sining puloy-an kasunod sang 90 ka diyas o kon 3 ka bulan. Umpisa sang adlaw nga gin-award sa ila ini. Kag pila pa gid ka mga aligasyon. So diri sa mga tagreklamo Action Rex nga punta ni anang tawon man ang ila sining sitwasyon nga ti sa katigaduhon why magid sila sang may ipatindog gilayon sa balay o galing kiti sa gin-award gali ining nasambit nga mga lote, mga lapit naman 3 ka tuig. Pero ti hayob-hayob gyapon ang ila sini nga napatindog. So sa ila, consideration kung tani para maka-star sila naliwat kag wala sang sablag na nagahilibion ini sila kaina sang nagatubang sa aton kag sa taga Delistar kay wala kapitulan na. Katampo mo sila sa press conference. Gali. Oo, basta may border ng gurong iban mo.
So, aking talayan sang nila, kag muna taga-Hilibi, ontong ibang kaina, halos bangod gati why sila istaran, na nakamunog din siya, nahadlok pa sila sa COVID, pero kami, why na kami ang balay. Amo na ilang sila nga sigitan, Action Rex. Pero wala sila nahatlok na kami madulaan kuloyan. Karon, nahatlok sila sa COVID. Yung lockdown nila, ano ba ang amon pagkatuyan? Hindi na kami makapangita pagkaon. Oh, wala na kami sa kuloyan. Ano kami karon? Ano ang nakabakal ang gobyerno, sini? Ang ginaayon ng namo sa inyo Piloyan! Wala kami nagpakita sa inyo sa mga sulhay kapag sinalayo. Wala kami nagsasabi sa inyo ang gobyerno. Ginapangayo na namo na ang amon kabataan may tinugan. May kahigdaan sa matawhay sa matago ang pagpangabuhi kay amo ina ang amon na nagdala disiplina sa amon kabataan. Pero paano namin pa-disiplina ang amon kabataan? Mapitan sila galing mo may trauman na. Sila'y mga wala kung na mga tao. Mapitan nag-ayaw na kami na hindi lang inapaligoba. Kaya naman ina. Kapalo naman kabuka nga may binakula na hihira. Wala na hindi kinakagan ang atensyon sa mga pagbinakulanay. Kami na naaraw sa sarilo kape, nagkakabuhi kami sa mga tao. Maakami ang idlo, kinahingabot. Action Rex, sa manang palayag dito sa ina, sining mga nabawian sang lute, ano? Kag nag-aayo sila liwat sa City Legal Office kay Attorney. Sila to tanan? Kwantos la 14. 14 to sila. So, isa lang to nag-istorya sa 14 Action Rex. Tito kadamo man sila sa picture mo niyo? Sino ni mga audience nila ni? Sila na tanan sila ni? Ang sa tubang to nga nagapungko, 4. 4 sila nagabulos-bulos istorya to kay. May mga names kita Action Rex sining 4. Upod man diri nila ang kadamay, no? Kaya mo ning nagpangulo kay na dito kay na Action Rex, no? So, ayo sila kay may moratorium dali nga din pagwa diri ang kuan sa ganiyang panglungsod sa Bacolod nga kung taton anay ang pagpangdemolish sa ila. Pero sunod diri sa ila na binadiri kay Madam Maria Rosalie Calyantes, sabi sa may moratorium, wala nila gin respeto sang City Legal Office. Sige gyapon pang pangbuba nila. So, ang natabo dili sa Action Rex, ulit pinang WhatsApp na ito nagligar yung semana, ginapatimbog, ginabalik ila balay. Tapos balik ko naman liwat sa taga City Legal Office, kag WhatsApp ko na naman liwat Action Rex. In short, why pagit sila kahalinda, even though nga ginbawi na sa ila, ang ila sining poder sa pag-angkon sa sina nga alote. Namtandra ini sa may araw relocation site sa barangay Aligre, Action Rex, Avita Aligre, diri sa siyudad sang Bacolod. Pinapalita gikan sa Negros Press Club, Action Brian Moreno report una sa balita sa Action sa Bacolod, Action sa radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Press Club. Angot sa press conference ang kadamay. Angot sa lute sa araw relocation sa mga kaaksyon tadra Malakay Finance Corporation base nagakinanglan kamo household lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan. Malakay Finance Corporation yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307.
Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, la 1:04 na nga oras, 1:04 na. Daligid lang mga kaaksyon, kay daw pikiti kita sa Oras Santa. Sa mga naka-tune in karaga pamati sa aton sining Facebook Live, sa sining mga inoras, may lang ang pagpamati sa inyo da. Kag sa aton sining www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Daligid lang mga kaaksyon, matagtanay pila ka mga commercials. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan, para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod. It can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdum in line with the closure of our classes.
nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. My beloved people of Bacolod and my mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan
Radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:14. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:15 ng aton oras, 1:15 na mga kaaksyon. Trahon tanang balita gikan sa Bacolod City Police Office si Aksyon Eric Magbanwa, kaya ang time tado ginaalas lang ho. BCPO may ginpamtang 4 ka mga quarantine o community quarantine control points para sa mga riding public. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright, Aksyon Rex, your time is limited. Abi ko under control. Ayo di purma. Do quarantine man. Sige kay way nakutay mo. Gani man ti ari na wa. Apat ka mga ginatawag nga community quarantine control points, Aksyon Rex, ang ginpahamtang sa Bacolod City Police Office. Apat ka mga lugar diri sa syudad sa Bacolod. Bali amuni ang mag-serving checkpoint, Aksyon Rex, nga ginaman ini sang personnel sa Bacolod City Police Office. Ang lugar, Aksyon Rex, sa ini ang boundary sa Bacolod Talisay, access road sa area sang Bata, Mansilingan going Morsya, kag pasulod sa halin ka sa Bago, pasulod ka sa Bacolod, Aksyon Rex. Amo ni ang mga lugar nga pag-agyan mo nga may ara 24/7 nga checkpoint operation nga imo ng ato sili kapulisan sa diin ginaman ini sang mobile patrol group sang Bacolod City Police Office Kalakipman, sang Bacolod City Police Office Mobile Force Company. Now, may-ari man ni upod ang kapulisan nato ng Aksyon Rex sa pagkandak sang checkpoint, pero ginadeliberate pa ini subong hapon o rini nga ugto hasta karon sa hapon kay ti mag-resume ang Interagency Task Force ang Bacolod City Police Office kag City Health ng Aksyon Rex kay may dakit andri nga medyo problema. Una best dapat ang kada community quarantine control points may naka-standby nga medical personnel, Aksyon Rex. Ali sa City Health Office dapat may mga thermal scanner, dapat may mga ambulance kada checkpoint. So muni karon ang iga-deliberate sa hapon sang Interagency Task Force Action Red ang lawless dag nga mag-attend diri amo si Police Lieutenant Colonel Lester Riad, ang Operation Chief sa Bacolod City Police Office. So muna nga pilasyon niya sa mga publiko, sa mga riding in public public attraction Rex, na dapat kung ano ang ginapatuman sa ato sa kapulisan sa gobyerno, dapat nila tumanon, Action Rex. Yari palayag ni Aliada sa interview sa Aksyon Radio. Ato nga ginakandak nga community quarantine control points naton, parte sa mga precautionary measure naton, natabo subong nga may COVID-19 kita nga gina-monitor. So part man sang aton nga measure sa ginpagwa ni City Mayor nga executive order na patigayo kita sang quarantine control points naton. So far may ara kita ka 4 ka area subong nga ginamintinar ini siya. Bali amo na lang sa may boundary naton sa Talisay along Lacson and diri sa may access road naton dito naman sa Mansilingan going Morsya, and ang pasulod naman naton diri sa may Bago along Araneta. Bali 24/7 na lang aton nga quarantine control points. So ang aton nga pulis bali dira lang na sila ma-duty for the meantime, and at the same time nag-coordinate kita sa City Health, no? Kaya ang aton nga pulis purely for inspection, but then kinala naton ang mga medical personnel man para mag-situate nga insakto. Once kami ma-identified ang aton nga pulis, i-turn over na nila sa aton nga mga health personnel na. Subong kay bago pa lang man ang
sa aton nga quarantine control points naton, we are coordinating sa aton nga City Health Office. So sa aton naman nga mga kautura no, gusto magsulod diri sa Bacolod coming from the province ng Negros, they will not be allowed kandak kita sa amo sininong aktibidades para initanan sa aton nga ikayong lawas, and kung may nakita sila nga violation ng aton nga police, they are free naman nga mag-report diri sa aton. So may ara kita pulo ka station nga daw matyagan nila hindi sila but then as much as possible i-submit nila ang ilang kaugalingon sa atong mga quarantine control points para ma-ensure man naton nga ang pumuruyo residents diri sa Bacolod is controlled naton sini nga pandemic. Si Police Lieutenant Colonel Lester Yada, ang Operation Chief sang Bacolod, PNP. Now, Axorex, bago lang may kastorya sang amon barangay kapitan mula sa barangay Panukoy, si Kapitan Bibing Noble. Ito ipatuman, giniguro Axorex sa Miyerkules nga adlaw, ang citywide nga curfew, Axorex. Ate, gani kay pungkuan pa to sa mga official sang curfew, 9 to 4 a.m. Correct. Daw sa Miyerkules na ipatuman, Axorex no? Amo nang ipalapo sa ni Kapitan Bibing Noble. So sa Miyerkules may ara na curfew. Hindi na kay minors, pati tigulang na Axorex. Kaya minor siya, na nayaga exist na naya. Actually, ambot ko ng curfew, may tagan pagid na ordinansa. Hindi na pwede nga pagsiling nila, ipatuman dayon. Tiyan mo na ginangagaw man sa mga city officials, so? Oo, kaya kati kung, bot kung ginano, maning ordinansa, ni kati, kuwan ni balatian, nga ito, ni ginaistoryahan man mo. Kinanglan man na kay tanan na mo, balatian, kag tanan eh. Gani man, pati bulsa, talan na mo, no? Dala na tanan. Ang isa pa din sa talabang doon na to sa Miyerkules, kung ipatuman gid man ni 9 to 4 a.m. nga curfew, tanan nga mga computeran, ilimnan, karanan, ipasira din Axorex. Amo ginaganing guwan na da, maglas noibihan na dati, anong magwasang mga negosyo na da? Ati patay gid patay ang GNG. Las 9 ang gabi, naguwa gid na ni last mag las 2 sila unay asang kagaon, las 2. Ano ka duty pa call center pa maning concern naton man mo. Tiisa man na. Ang libre ni Grorex sa mga bukas, gruning butika ni kang 24 hours convenience store. Amo na dang libre nga makabukas siguro. Pero kung ilimnan, computeran, kalanan, sigurado, isira gini Axorex. Tiyan mo parang gina-define pa to, gina-plansa pa mayos ang city government. Mabalaan ta na guro anytime today. Gani. Or basi matapos-tapos man sining adlaw pagdihon nila sang curfew nga 9 to 4 sa gabi. Gani kay marikurita, mga buwas nga adlaw man, no? Ikaw na lang singgit Amo gani. Amo gani kay ako gintas ni Kapitan Bibi niya kasi direkto mo ginaampay kagampang amo. Di mo ikaw na marikurita sa barangay. Ubo man ko sa obra mo. Singgit ka na lang Tanay nga, panirado na kamo. Taray nilimnan, computeran, kagkakaranan, isira. Wala siyang dapat nga magpalagyo. Nami man akong tani, proti. Ang mga silingkong kung mag-curfew for minors, damo pa ng mga process nga ginakuan kay ti may gaobra pa yung last 9 mo. Siguro may mga konsiderasyon man nagurag si Rex. Ang gina-required lang dira, company ID or correct. ID mismo. Mga importante da. Kag certification guro from the company. Ang mga kabataan niya ti matik na niya, hindi sila dapat kagawa na. Kaya nga aton di curfew para man lang lubos-lubusan tani nga matap na ning COVID-19 yo. Kung hindi na mag-laptop Axorex. Gani. Mo ginang pinakamayor nga kuan mo nga obligasyon sang curfew nga ipatuman within this week Axorex, no? Gani. Wala pa tani kung anong final session parte sining curfew nga patuman. Basta ready ka na daw sang imong nga planggana nga pag-abot sang inog announce mo na, ma-announce mo na. Mo gani Axorex, no? Sige, kung ano pa update ato sa Bacolod City Police Office pataya tani parte sa COVID-19 nga balita. Report kay sa BCPO. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Pagmarano report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric, kadtuan tang balita sa Kapitolyo. Upod kay Aksyon Marlon Hinovia, ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacson nagmando sa pagpasira sang tanan nga borders sa probinsya. 33 ka mga taga Pampanga stranded man sa Silay Airporto. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Rex, nagahingampot na alas 12 sang tawang gabi kon alas 11:30 lampuas
Permahan ni Governor Eugenio Jose Lacson ang Executive Order number 20 sa 15 series of 2020 nagabanto ini sa pagpasirasang mga borders puerto kag airport tubtob Abril 14 pada bagkong tikang agud tong awayon o kon pagpatuan ini makapamatay nga COVID-19 nga mga borders sandig sa unang pahina sang executive order mayara sang checkpoint nga pagkapatigayonon bahin sang highway border sang Mabinay Kabankalan Payuan Hinobaan San Carlos Valle Hermoso La Castillana Canlaon ang mga dalan nga ginagamit bilang entry points ang sabahin naman sang mga pasahero kami report nga nagalapot man gani sa kay Governor Lacson kagapangayo sang bulig subong ang 33 ka mga taga Pampanga ini nga stranded sa Silay Airport kung mahimo pahanugutan sila nga maka biyahe papauli sa ila sa lugar sining 33 ni ara subong sa Silay Airport kaghambal ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II padala na sila sa sulat sa tagdumalahan sa airport mismo kag sa Civil Aviation Authority of the Philippines ay kantanan sila kag nagalaom sila nga aprobahan ang ila siling ayo. So mayaraman sang 20 ka mga negrense nga stranded naman dito sa munisipyo o munisipalidad sang Tabuelan, Cebu. Ang advice sa gobyerno provincial sa ila Action Mar? Yes. Isa ka kwan nga balita nagsulodo ang panaad gali kansilado na? Sinrex kay ginpatimprano man ni Governor Lacson ang kuntani boss pa nga sinapolya Association of Chief Executives sa CONACE subong yung Action Rex ginpatigayon iri Nature's Restaurant sa may syudad Santa Lisay. So naka-decide sila posibilidad may kantanan sa silang plano nga pagkansilar sa nga panaad Festival Lacson. Rekta kalabanan kay mga alkalde ginsiling una ni Governor Lacson nga pabor man gani nga postpone na lang ang panaad sa Negros Festival. Parehos man ang ginimo nila nga pag-postpone sa ila sa nga festival dito sa syudad nila nga ginapalagaran o kon munisipalidad. So dugangan tala na karon sa Rasilintara imbis buwas subong nagsapol si Governor Lacson grupo sa mga alkalde sa Negros Occidental. Tekan ko ang executive order ari papatita dugang ang explanation at Attorney Diaz sa mga lamang aga. Well, ang close gate primarily are the port and the airports. This will allow us to minimize ang outsiders nga base contaminated na nga magsulod diri sa Negros Occidental. The reason for this is, well, health reasons gid, no? Number 2, the reason is resources manpower sa hospitals, spaces that can accommodate sa mga COVID cases, jutay lang katama. So we will reserve this for our Negrense people. Ang borders between Negros Oriental has also been closed. PNP and AFP has been given orders to coordinate with the local LGUs and barangay officials nga para nga magman sang checkpoints along the borders so that ang mga taga-Oriental hindi na makasulod diri sa aton. Again, the reason is health reasons. We know that may positive case sila of COVID-19 and that patient already passed away. And there is also speculations that he went around, attended graduation, shook hands with so many people, and there is a possibility nga nag-transmit na sang virus sa iban, no? So we cannot afford nga to put our people at risk nga magsulod pa di ang mga taga-Oriental who are also exposed to the virus sa Dumaguete. Sa bahay naman ang Sinrex sang mga Negrosanon pala nga may puli pasulod diri sa probinsya pwede sa gihapon hambal ni Atty. Diaz basta number 1 identified residents sa Negros Occidental dapat magpresentar sang identification con ID. Kadua, pwede man ang mga health workers nga naga-responder sa emerhensya. Ikatatlo, mga miyembro sang pulis sa kon army. Ikapat, ang nagabiyahe
sa importante sa medical humanitarian reason, kalima ang nagabiyahe sa essential goods supplies kag medisina. Portikan sa Kapitulo Provincial ang ka-aksyon na Marlon Kinuboy. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you sa balita aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ting panaad sa Negros Blanc. Ikansilado na mo ng inisyal nga report nga nabato naton gikan sa Kapitolyo. Ayos. Sa mga ka-aksyon tadra, Santon Plus Herbal Coffee Mix lang ang aton sining tumaron adlaw-adlaw, no? Hindi acidic kag nagaparelax sa paminsaron ta. Wala nagakurog-kurog ang lawas ta. Santon Plus Herbal Coffee Mix para sa bugos nga pamilya kag bugos nga barkada. Isa pagid Santon Plus Herbal Soap mo, pampaputi sa aton sining kutis, pampahamis ang kutis ta. Pangkakasang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kagang baho nga ilok na pahumuton niya na. Nakasling ka, wow, kamumot. Tungod sang Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon. Bakal gid ka mo, Santon Plus Herbal Coffee Mix, kag Santon Plus Herbal Santon Plus Herbal Soap, mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag sarang man mabakal ina online, kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi ganin sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Ingagawon ta ng balita ni Aksyon Nonoy de la Cruz gikan sa syudad sang Sipalay kay may ginapatigayon nga mga inspeksyon to sa mga lugar. Ang Sipalay nga dani saman sa mga destinasyon precautionary measure sangot sa COVID-19 ginapatigayon sa syudad sang Sipalay yaring kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Nonoy de la Cruz, Noy. Report naton madala sa sining tinion do kay amo gini subong ang balita, no. Bisa sabihin ka lang parte sa COVID-19 COVID-19 coronavirus, no. Dari sa Sipalay, kung magsulod ka Action Rec, may plastar ng mga tao, no, ang syudad sa mga entry points sang syudad sa Sipalay. Actually naglugigan man nga mga inadlaw. Kung maghalin ka sa Bacolod o kaban ka lang, entry point mo maagig sa Barangay Cartagena, no? May ara dira mga tao sa syudad na nagabantay sa nagasulod ng mga salakyan pribado man o kung di pasahero, ginapapundo kag ginatayaan ka sang termugan nila para nga mabalaan kung may ara kahilanat, no? Kag kung may ara di man, gina-accommodar na yun o ginadala rin sa Merceditas District Hospital kag para nga ma-check, no, ang kondisyon sang lawas sang tawo nga ma-detect kung halimbawa mataas ang sining hilanat, hindi ordinaryo, no. The same man sa ibang pagit nga mga entry point, no, kung dito kahalin sa Candone, dito sa Barangay Kamindangan, may ato man dito sa mga tawang syudad nga nagabantay man, no? May mga termogan man sila para nga mabataan kung bala may hilanat ka o kung wala, no? Dari naman sa area sang Barangay Nabulaw, kung maghalin ka Dumaguete, halin ka Hinubaan, may ara madira mga tao ang syudad nga nagabantay man, no? Suliton ko privado man nga salakyan o kung di pasahero, basta magsulod ka dire sa syudad sa Sipalay, ina-testingan kagit ang pinaagi sa siling termogan. Kag kung kangay sa nasiling ko naman, kung may mataas ikang hilanat, kinadala ka dire sa hospital para nga ma-check ang kondisyon sa inyong. Ang Sipalay Action Rex, ginakapig na tourist destination, bakod sining mga madamo nga mga resorts din sa amon area, dire sa syudad sa Sipalay. Ang report na nakuha ko, no, sa mga resorts diring kadamo ang nagpakansilar sang ila sini nga mga bisita dapat ka magkadto dire, damo ang nagpa-cancel, no. May ara man iban nga nagasiling sakon nga sila mismo, no, ang nag-inform sa ila kung tani bisita nga magkadto sa ila resort, kaya hindi na nga naimag dayon, no, bangod sa sining
ginaproblema sa karon ng coronavirus, no? So apektado Action Rex ang negosyo dire, especially sa mga resorts bangod man nga dako bitang madula sa ila nga income, no? Ang iban way nagalagaw, ang iban sila mismo ang nagpa-cancel, pero may-ari man dire resorts nga sila yan mismo ang nag-cancel sa mga luyag kung tani nga magbisita o kung maglagaw sa resorts nila, no? So amo pa ni sa karon, no? Dire sa Sipalay nagpapanaog sa executive order ang mayor, si Mayor Maria Gina Montiel Lizares nga likawan anay ang pagpililipod ini mga gatherings pala nga mag-people sa mga tao kangay sa mga ang misa gani kahapon Action Rex, no? Sa Katoliko wala misa sang aga, pero iban nga mga church may ara man, Bible Baptist Church kami may ara, no? Kahapon nagparikayon kami sa amon nga panimbahon, no? But ang iban wala sa gipatigayon nga misa kahapon. So mo ni, no? Bilang panawagan man nato gapay baluman sa atong mga kauturan na basi matingala kamo sa inyo nga pagsulod dire sa Sipalay, may nagabantay, may naga-checkpoint, ginapapundo kamo, kaginatestingan ang kondisyon sa inyo sining lawas, pagi sa sining termugan nga ginatandi sa inyo sining agtang para mahibaluan ang kondisyon sang inyo sining lawas. Ang maning report kato madala sa sining tinion gikan dire sa syudad sang Sipalay, dire sa aton area of responsibility. Sa gihapon ini ang inyong ka-aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Nonoy de la Cruz. Balita gikan sa siyudad sang Sipalay. Ang balita ni Aksyon Tomon Forte, Aksyon Percival Villamor, kag Aksyon Roger Gotin, pakarunan ta ina mga ka-aksyon sa iban nga public affairs program sa Aksyon no Radyo Bacolod. Santon Plus Herbal Oil para sa mga athletes ta, sakit ng lawas, ang tuhod, ang hawak nato, ang likod ta, kagang pusog-pusugan ta. Banyo santa lang sang Santon Plus Herbal Oil. Pagkatapos i-massage tayo na sang 30 tubtubi sa kauras, mabatyagaan muna dayon ang kanami sang imong pamatyan. Santon Plus Herbal Oil, mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal man na online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Kalusugan Yan Facebook page. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-inchendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon while we avoid infection among the residents of Bacolod. It can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes nga kung pwede ang aton mga kabataan
sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kag ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon tadira, yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubos ang mga mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine, kag iban pa. That is why ginarekomendar ta Evergreen Herbal Capsule, equality products ang Dokiko Alternative and Health Food Center. Pabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, ilabi na sa Sincer Drugstore, kag dira sa Eden Pharmacy sa Central Market, Parmasya Juarez sa Rizal, Parmasya Idcar sa Lacson, kag sa GDN Pharmacy sa Barangay Bata, Bacolod City. Sa dugang sining kasayuran, mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na to sa tiyempo sa sining bahin, mapag-goodbye na kita mga kaaksyon. Alang-alang gid nga to sining tiyempong mga greetings sang way malabutan, pabuwasan talang ni. Ayo lang ko anay sa inyo mga kaaksyon, no? Salamat gid, standby na sa This Is My Life, igasunod sa dili gid lamang madugay upod kay aksyon well masugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon